Radio, pwede nyo na mag-click kag makaupdanay gihapon kita. Kag mabasahan ninyo dira, makitaan ninyo dira ang mga dalagkuman nga mga balita nga matipon 24/7 sang News Center sang Action Radio Bacolod. Pero sa pagpangamusteta, ang inyo mga mensahe, dira ha, pwede gid ninyo mapadala sa aton sa ni text hotline. Sa hindi makaupod sa aton Facebook Live, ara ang aton text hotline, pwede ninyo dira ma-send ang inyong mga mensahe, ang inyong mga greetings, reactions sa aton man matalakay, ma-share ni Tita Wilma sa karon iya nga hapon. Magluwas sa mga mabasa naton mga gida. Yes, sa mabasa naton nga sulat sa karon iya nga hapon, and then ara pagid titawe na ang aton tagsaman ka horoscope. Bantayin ninyo ang inyo iya tagsaman ka zodiac sign. Kag kabaluman kita sang nagakatabo sa aton palibot sa karon ay saga pamangkot klis sa aton text hotline ara lang 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Nan ara dira. Pero anong nanotisyahan ninyo no, sa aton palibot, especially sa aton dalagan sang panahon. Amo na ni Tani, magsugod ang kwarisma. Maano na, nagatinag-iiti ng init kag tama ka pa. Ang tama ka init, hindi bala? Maaragin man mapaang mainit, pero hindi tama. Kaya nga, nag-abot-abot iya ang pagtupa sang ulan, pagpanalithi. Mamayara pa gani ginabaha nga lugar, hindi bala? Tigani mo na kinanglan naton tipigan, kag halungan may naton protection na naton ang tagsa naton kalawas para nga mangin healthy man kita. Kay abi ninyo mga anak, mga palangga naton nga mga tagpalamati, especially na sa mga young ones, for your information, paamo ka na bala, na? Para sa inyo man ihibalo, syempre, ang aton bala pag-asa, na? Ang aton pag-asa kahapon, nagapahanumdum iya sa publiko nga kinahanglan ano na kita, maghanda, magpreparar sa tuman kainit nga panahon. Kay nga agin deklarar na nila kahapon ang pag-umpisa sang dry season. Once nga mag-dry season na gani, init na iya tawe kay dry na mo, no? Mamala magakaging ang halos tanan sa aton man palibot na. Hambal sang pag-asa nga na-terminate na, nadula na ang northeast monsoon o kung ang hangin nga amihan. Ina ang rason kung nga mabatyagan na naton ang mainit nga panahon. Amo na siya gali, no? Ting mga pag-ulan-ulan naman nga aton ma-experiensyahan inabangod sa pag-asa man sa easterlies kag localized thunderstorms. So ila advice sa aton nga publiko halong gid, no? Maghalong sa epekto gid, no? Ang epekto sang mainit nga panahon dapat halungan kag kinahanglan tun-an ginaton kag himuon na naton ang pagkinot sa paggamit yasang tubig. Kay once ara na nagani mag-init na gani ang panahon, tama na gid kabudlay. Magkakaging kulang kita sa init, magakalaya ang mga tanom, mga kasapatan naton magluluya. Hindi ba na mo na siya? Kaya nga at tama na gid iya kabudlay sang aton sininga dalagan sang panahon. Ay nga mga anak kamo. Kag sa pihak sa nahambal na naton, ano pang mga dapat naton halungan sa gihapon, na remind lang ni Tita Wilma, ang COVID-19, ini pandemic, kapadayon kita nga nagapakig-away, although nga naghambal na yung aton sa Department of Health, na nga ara na ang pungsod Pilipinas sa low risk, ha? Pero sa gihapon ginakonsiderar gidya sa karon, ha? Sang tanan nga mga lugar bisan diin bisan diin nga bahin sang Pilipinas nga low risk na. Di nami na siya nga balita, di ba? Nami na nga balita para sa eton kay tanan nga area mo sa bugos nga pungsod Pilipinas, bisan ara pa sa idalom sang alert level 2,
low risk na iya ang ila classification. Amo nang nabasahan ko balik kaina kasi ko i-share ko na sila. Kaya nagpabutyag sinang Undersecretary Mansang, Department of Health nga si Maria Rosario Vergere. Nasuno pa sa iya, nagadamo naman ang mga vaccination rates ng ahensya sa mga lugar nga nagapagibili sa idalom sang Alert Level 4 na suno pagid sa iya ti wala naman sila sa may nakita na liwat nga makita nga pagsaka sang kaso sa bisan diin iya nga lugar sa aton pungsod sa Pilipinas. Ti mayo na siya nga balita, di ba na? Nan bisan amo lang na iya na sa gihapon ang mga minimum health protocols himuon naton. Ama kon mo na magsiling iya nga tanan na pwede na makagwa halin sa magagmay nga bata tubtob sa mga senior citizen. Pero mga anak, especially aton mga elder, ang mga young ones tabla, kung magwagin man kamo, kabalugid ko nga, kag mabatsyagan ko gid, nga malipay gid kamo, nga makagwa kamo dira sa inyo nahamtangan. Kinahanglan lang gid ang paghalong sa gihapon. Mayo lang kung nabakunahan ikaw, pero kung wala, baw hinay-hinay gid mga anak kay tama kabudlay sang kalibutan. Ara pa siya, basig gakuha lang siya bala inang timing, no? Makakuha siya buwelo kag makibot naman ta ti amo ginang dako ta nga problema sa ulihi naman ay mga anak. Gani relax lang kamo dira. No, so bantayan man dugay-dugay ang pagbasa ni Tita Wilma sang sulat. Ang sulat naton iya karon nga hapon, it's about love, no? At this, ang aton sender babae, Tita Wilma, no? Na taga Singkang, Bacolod, no? Sa barangay Singkang, dari sa Bacolod, ang atong letter sender. Ang naproblemahan niya ni kay ang iya gusto, kag ang gusto sang ginikanan. Preparar nyo dirang inyo naman ng mga reaction dugay-dugay, ang inyo mga reaction, ang inyo mga suggestion para sa iya nga makabuli kita bisan paano na nga hindi bala makaluluoy man kung magagay ka problema na tungod sa gugmay, di ba na? Okay, tawi inyo man tag sa zodiac sign kag ang inyo man tag sa horoscope man pagkatapos ng pagbasa netong sang sulat kag ano gin sudan nyo da panyaga man basi kaabot patablaw o share lang daan na. Okay, mga produkto ani sang Dr. Alfred, syempre ada ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Okay. Kalitan tayo ng chimpo sa mga naka-online na tondera na sa mga naka-online na nga mga kauturan dera. Yes, mayong hapon nagaupod sa iton online si Inday Homa Lumina. Good afternoon sa imo. Thank you kid na ara siya. Kag si Fernando Bongbong Narciso. Fernando Bong, kamusta na ang oni ka iha? Yes, maghalong gid pirmi. Importante gid na. Kag nakaupod man sa iton online si Sir Malili Oligo. Sir, good afternoon. Thumbs up na din sa Sir Malili na. Live na siya sa Bunny Cafe sa Tangom. Siling niya, this is my life. Wow, matahom lang ang programa ni Ma'am Wilma. Okay, thank you, good sir. Na? Thank you, good. Kag kay Inday Connie Laparan, mayong hapon man. Good afternoon, Tito Wet. Tamyaw ko family Laparan, Labanyego family, kag Espericia. Ang nagatamyaw si Connie Laparan na sang Pandanon DSB. Stay safe and God bless. Okay, thank you, kid. Ginatamyaw man ni Sir Mileli. Si Ma'am Vanessa Star Mayo, kag Doc Mike Mayo. Jinky Dialegdon, Noel Amar, kag si Sir Alex Montesa. Ma'am Star, sa liwat, thank you gid, no? Sa imugin share diri sa Action Radio Family. Birthday ito mo the other day, sang 14, ha? Meleli Uligo, again, watching lang sa ARB 24/7. Also, AFC members family. Salamat gid. Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet my daughter-in-law, Gina Diaz Gamala, on her birthday today. Thanks a lot. Stay safe always. God bless you and more power to your wonderful program over ARB. Ma'am, thank you so much. Na salamat. Very grateful gid si Tawe sa imo na. Salamat gid, ma'am. Kag, good afternoon, Tita Way. Hingagaw lang ko greet diri sa dula-dula wifi.
Dula-dula wifi ko dito we. Abas na present naman kami dito we. Stay safe always and yes, stay safe and healthy always. And God bless you always and your family, Tita We. Yes, Ma'am Virgie Alpinda, kabalugid ko bisan hindi kada chat sa atong sa chat room kabaluko ada kamo sa radyo nagaupod kay Tita Wilma. Ma'am Ruchel Fulgencio sa sana mayong hapon, Tita We. Kag-ara man nag-smile. Nag-send sa iTunes ang heart si Ma'am Homa Lumina. Good afternoon, how are you? Na? Sir Hill Javier, good afternoon. Tawe siling niya, lihog ko tamyaw. Tatay Adolf, kag Nanay Milagros. Sa family Ganza, dera sa Camille La Carlota. Salamat, Gid. Stay safe and good health always to it. Sir, thank you, Gid. Have a blessed Wednesday. God bless us all. From Makati Metro, Manila, with love. Okay, from City of Smile man, sir. Now, para sa inyo, dira. Na? Rutsel Magbanwa watching from Los Baños, Laguna. Good afternoon, Tito We. Hi, Rutsel. Good afternoon. Kag salamat man sa pag-upod sa Smile Live sa sininga hapon. Good afternoon, Tita We. Ari naman kami nagapamati tulad sa programa mo. Tamiyaw ko lang sanday tatay uni. Kag Nanay Josie nga panglagis kawayan. Wow. From San Joaquin. Sa Quilon family. Thank you, Tita We. San Joaquin, Iloilo. Sakto, no? Okay. Thank you, Gid Inderita Jane. Okay. Rufino Eragabino, sa Rufino maayong hapon lang da sa imo. Good PM, Action Wilma. I am watching daw. Ara da sa Handumanan. Salamat, good sir. Martin Aliling, good afternoon man. Joy Loredo Ligaspe. Good PM, ma'am. I'm watching from Kabangkalan. Dali lang gid. From Kabangkalan, pakigreet family ko sa Payaw, Binalbagan. Dira sa Payaw, Binalbagan mayong hapon sa pamilya. Di nito. Sa pamilya Loredo. Okay, from Joy Loredo Ligaspi. Salamat, gid. Marjorie Ward, hi Tita Wilma mayong hapon. Ma'am, salamat man. Millicent Hibaluan Imbang. Tamyaw ko Imbang family, kag Hibaluan family sang Isabela. Salamat, gid Tita We. Okay? Kate Ashley Garcia. Hello, Tita. Good afternoon. Please greet kay Manong Corolis Dinoy. Ari Subong sa Manila. Ngara ka manda? Kag kay nanay ko, kag tatay ko Romeo. Nanay niya Girom, kag tatay niya Romeo Dinoy. Please greet kay Baby James. Salamat, gid. Salamat man, Inday. Na? Yes, gid Tita We. San Joaquin, Iloilo. Okay, salamat, gid Inday Rita. Salamat gid sa pagpadalaman sang mensahe, ma'am, makabati tangara kamo sa iban nga lugar kag ginatamyaw man ninyo mga palangga ninyo, malipay man kita sina na. Okay, sa mga nagpadala naman sang heart like sa aton, thank you gid kay Jervy Kahuyong, na salamat man ha. Kag kay Rowena Castillo de la Cruz, kag kay Namche Yon. Manamche Yon. Myla Pilor, Primavera, good afternoon and thank you, man. Okay, enough lang na anay ha. Balikan lang kamo karon dugay-dugay ni Tita Wilma.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato. Pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka man bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
mag-set up sa workspace sa imong mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong nga likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong nga memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslarong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong nga likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslarong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong nga likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako. Masang aton sulat para karon nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang pagkabasahon ni Tita Wilma karon nga sulat, syempre, taga Singkang Bacolod ang aton letter sender. Kag nagapatawag siya sa ngalan Daisy. Kag ang sulat ni Daisy nagasiling. Dear Tita Wilma, maayong hapon lang sa tanan nga mga nagapamati sa Action Radio Bacolod, labi na gid sa programa This Is My Life. May ara man ko pangayuan sa imo advice. Problema ko man ini. Natungod ini sa duha ka lalaki nga nagapangaluyag sa akon. Tita Wilma, tagualang ako sa ngalan Daisy sang Singkang Bacolod City. Ang mga nagapangaluyag nga ini sa akon, lain-lain ang ila tindog sa kabuhi. Ang isa gwapo gid man Tita Wilma, may kwarta, maalam, kag halos tanan man nga mga maayong nga batasan makita mo sa iya. Siya ang gusto sang parents ko nga mapamana ko. Galing ang ginapitik naman sang heart ko. Ang isa nga nagapangaluyag sa akon nga pulo pareho lang ang amon pangabuhi. Pigado man. Pero abi mo, happy ako kun upod ko siya. Basta nagaopdanay lang kami nga duha. Mabuot siya. Very cool. Hindi kabalo maakig. Kag may sense of humor. Isa pag kid. Wala dull moments kun opdanay kami nga duha Tita we. Galing lang nagalungo-lungo ginaiya ang iloy sang mama ko, kag nagapangindi man ang papa ko sa iya, kay pareho kuno kami nga mga pigado. Tita Wilma, ara na kuya sa husto nga edad. Gani ang hambal sang parents ko, dapat na ako
magdesisyon nga magpamana. Kag ang ila gusto para sa akon, inang nagapangaluyag sa akon nga may kaya. Siling sang akon iloy, mangin praktikal ka, labi na karon nga panahon, nga porti kapigado, plus pasang pandemic. Ang hambal sang amay ko, hindi kuno sila mangin happy kun ang piliun ko amo ang pareho namon ang nga sitwasyon sa kabuhi nga nagapangaluyag sa akon. Masubuan gid sila kuno nga duha kag basi kun magmasakit pa sa sobra nga pagbatyag kag kalain sang buot. Amo na nga nagagamo ang pensar ko kung sino gid bala ang dapat ko piliun sa ila nga duha. Tungod kung ten-awon, may rason man ang mga ginikanan ko. Anhon namon matuod ang love. Kung nagakalam naman ang sulok-sulok namon, kag halos hindi mahagtagan sabat ang pang-adlaw-adlaw namon nga kinahanglanon sa kabuhi. Amo gina ang dinalan nga ginhambal sang akon amay. Tita nagalibog ang ulo ko. Ano bala ang dapat ko himuon? Sundon ko bala ang mga ginikanan ko? O kon ang sugo sang heart ko? Ari lang ko diri nagapamati. Salamat gid. Please, hindi pagbasaha ang account name ko, ha? Daisy sang Singkang Bacolod. Okay. Sa itong letter sender sa karon nga hapon kay Inday Daisy, na Daisy sang Singkang Bacolod. Mayong hapon sa imo, may damo gid nga salamat. Ang gugma matuod, no? Ti siling nila, ginman insakto, ginman ang hambal nila. Anhon mo ang gugma, kung ang imo sulok-sulok, nagahilab, kag wala ka mo kaunon, wala ka mo sang gawion. Madumduman mo ng hambal. Ang mga seniors, sa mga elders na ito na, kung nakahambal ka mo o kung nabatian nyo man na, anhon nyo ng gugma-gugma nga ina kung gutom ka mo, malumpat na sa bintana, gambal na dumduman kung nasang unang hambal sang lola ko sa tiya ko, nagpamana. Ay, oo, gambal gina, anhon yung gugma, ay mga anak ko. Pero hindi nagmahambal lang game ni Tita Wilma, kabalugid kita kung anong buot silingon sang paghigugma. Ang love nga tinaga. Madalom nga tinaga. Di ba la? Madalom nga tinaga, misteryoso ang ginatawag paghigugma. Pero since nga nagsulat ka kay Tita Wilma, kag nagapangayo ka sang aton sa ni opinion, aton sa ni advice, ako na ko yung pamangkuton mo, tutan naghambal ka, ara ka na sa husto nga edad, sunda ang ginapitik sang balatyagon mo. Di ba la? Na? Sunda ang ginapitik sang balatyagon mo. Although nga may point ang ginikanan mo, kaya ang ginikanan, nagatanaw na iya. Sang pala abuton sang ila ang mga anak. Nga gusto nila makita nga kung mapangabuhi in good hands, financially stable, maayo ang pangabuhi, malipayo na amo na ang ginikanan. Bot silingon palangga kanila. Na? Galing ang mga dulumdumon lang sa bahin mo, ang ginhambal nila nga batyagon gid nila kung pilion mo ng isa, na galing kay tuwa kadi naghatag sa ngalan abi nila nga duwa mo, no? Pilion mo inang isa nga pareho kamo nga pigado, nga masunggod gid sila, kag malain gid ang ilabuot, do kalilibog iya, no? Pero may mga amo sina nga magginikanan. May ara pa gani ginikanan nga siling gusto mo guro sumpaon. Ano wala, no? Sige, himo ang gusto mo kay sumpa. Amo na yung mga katigulangan sang una. Ay, pero kung ako lang ya, kung diin ka mangin malipayon, ina personal ni Tita We, nga opinion, respetuhon ko ang opinion sang iban, pero kung para sa akon personal, kung diin ko ya malipay dira ko.
siya ya ang pilion ko, kundiin ako malipay. Kay kabalugid kita, nga ang paghigugma misteryoso. Di ba la? Misteryoso yung paghigugma. Kag siyempre masiling makita, I'm sorry. Powerful pa na ang isang love. Tungod sa gugma, ginabali ang tanan. Amo na iya. Tungod sang gugma, bisan ano ka kabuot, bisan ano kabuot sang bata, ano ka masilunundon sang bata, kung gugma nang nagatulod, masiling honest ng bata ko, once nga ma-in love, ay tuod ang bata mo nagabutigon, na, di ba la? Magsiling gani, baw kaalam-alam sina nga bata mo. Kaalam sina nga bata, masiling amo na ng profesyon niya, ay nagpaka-GG siya sa babae ngayon, nagpaka-GG siya sa lalaki ngayon na amo na iya ang katanhagaan sang ginatawag gugma na, hindi ba la? Ay, inday Daisy, no? Kung pareho man lang kamo nga in love sa isa kag isa, abi mo ano, kag maayo man lang ang inyong mga plano iya, in case giman nga siya ang pasugtan mo nga mapamana, no? Kag siya ang batunon mo sa kabuhi mo, abi mo ang kapalaran magaugyon iya sa inyo, no? Ang kapalaran magaugyon sa inyo tungod nga inspirado kamo. Kung may mga challenges, kapit kamay kamo nga makigbato kag maninguha para ma-overcome ninyo ina tungod sa paghigugma. So, i-bless ka mo, kag siyempre, mag-aayo, maganami, mag-aayuhan ang inyo pagpangabuhi. Amo na yung mangin kapalaran mo. Kung mangin honest ikaw, sa imo kaugalingon, importante lang gid girl. Kaysa tuod lang, anhon mong manggad sa kalibutan kung hindi ka malipayon, oo, nami may kwarta. Nami may kwarta kay kung anong gusto mo, mabakal mo. Kung anong kinahanglan mo, mabakal mo. Kung anong kinahanglan sang ginikanan mo, malisensya ka sa iya kung mayo man gid siya, kay mayo siya nga tawo, mahatag mo. Pero ang pamangkot, mangin malipayon bala ang kabuhi mo sa pagpakig-upod sa iya, tub-tub sa katapusan nga ginutlo sang imo kabuhi kung matabuina. Na, di bala? Ay, ho. Ang aton ginikanan inday Daisy, natural lang na iya nga ma-react. Natural lang ina nga magsunggod-sunggod. Malain ang buot. Pero, malipas lang na pag-asawahay nyo na sang pigado na kang makita nila nga ay do kapisan man sa iya. Kaya nga amo na ba ibalik ko bilang hambal nga misteryoso ang gugma nga tungod sang gugma ang mag-asawa nag-ayuhan, di ba la? Tungod sang ila paghibakas, tungod sang ila pag-isa sa tanan nga bagay sa ila pagpangabuhi. Kasakit kalipay nagaunungay, anuman nga kabudlay, anuman nga mga pagtilaw, nagaunungay kag nagapaninguha. Di ba la? Ginabless sila ni Lord. Ginabuligan sila para nga mag-aayo ang ila pagpangabuhi. Bisan hindi nga bugana nga magkaangkon gid sang dako nga manggad, pero mangin mahapos para sa ila ang tanan. Ila binagid kun ang mag-asawa nga pangabuhi, upod nila ang mahal nga Dios. Upod nila ang pulong sang Dios. Prayerful, na maayo ang mga ginahimo sa ilaysid kapareho, nagabulig, do something nga amo sina. Wala imposible sa mahal nga Dios. Suliton ko gid na iya adlaw-adlaw sa inyo. Ganin day Daisy, sa nasiling ko, ha? Follow your heart. Kung feeling mo dira ka mangin malipayon, ay inaling siguro gidya ang akon nga magtugda sa imo sinusulat kag handom gid ni Tito We, no? I-pray naton, na? Kag hoping nga mahatagan katumanan ang imo mga dreams. Paamo na bala? Ang imo mga handom sa kabuhi. Upod ang lalaki nga ginapitik sang imo balatyagon. Okay, God bless you sa imo nga duha. Kung magdesisyon ka, nga ara ka sa pigado sang sa may kwarta, no? Kung gusto mo siya imo na desisyon. Sino tawe?
Hindi, ari na lang, Tita Wilma. Ho. Kung gusto mo, ihambalon ko na lang si Mr. Pigado kag si Mr. May Kaya. Kaya mo nang gusto ng ginikanan. Kaya why kadi mention nga ngalan kung sino inang duha nga dapat mo pilian. Na? Kaya mo nang gusto sa imo ginikanan. Kung si Mr. Pigado ang imo pilion, by heart, tungod love mo siya, hindi mabudlay. Bisan, pigado kag mabaton mo ang inyo pagpangabuhi, importante may stable ang siya nga trabaho, kag buylugan mo ang tanan, maging malipayon ka mo. Kung si Mr. May Kaya ang gusto mo, sino maging malipayon? Yes, si Mama kag si Papa. Pero sino mag-aantos? Ikaw. Until when? Until where? Na, amo na siling lang, okay nang lan, maging practical lang yan, Tita We. Yan mo, yes. Maging practical ka. Pero pamangkot lang gid ni Tita Wilma. Kung pilion mo si Mr. May Kaya o si Mr. Kwarta, maangkon mo bala ang kalipay? Maangkon mo bala ang kalinungan sa imo kabuhi? Maangkon mo balang ginatawag satisfaction sa tanan? Inang atong lang pamangkot sa imo. Si Lord na lang mag-guide sa imo. Pray ka kay Lord, no? Pray ka kay Lord. Lord, i-guide ko sino pilion ko. Ang ginasugo sang heart ko. Kung ang gusto sang ginikanan ko. Enough na enough. Inday Daisy sang singkang Bacolod. Mayong hapon sa imo sa liwat. Kag madamo gin nga salamat. Sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati dira kamo man sa inyo man mga istorya dira sa kabuhi. Sa gusto man ninyo sa gusto man ninyo iyang i-share diri sa This Is My Life, isa na kapahina sang imo kabuhi or isa ka chapter sang imo kabuhi. Luyag mo i-share diri ang imo eksperyensya. Nakahatag sa imo inspirasyon, nakahatag sa imo leksyon. Ina pwede man nga magamit pala hinandigan sa iba naton nga mga palangga nga mga tagpalmati or sitwasyon sa imo kabuhi nga do ginaproblemahan mo gid, yes, pwede gid isulat kag ipadala diri sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Pwede man, kay daw okay naman ang sitwasyon subong. With extra careful lang, pwede nyo naman diri madulong, ma-drop by iya sa Action Radio Bacolod, mabato nina ni Tita Wilma. Pero mas mahapos pagid kung ipaagi ninyo sa social media, sa Facebook, may Facebook page si Tita Wilma, Action Wilma Sugaton. Pwede ninyo dira ma-send, mabasa ko na sa Messenger. Na ako lang ang makabasa. Hinago ang inyong ngalan kag inyong address. Pwede gid. Or if not naman sa akong sa personal account, Wilma Antupinas Sugaton. Okay? Nga mga anak mo. Hi, Inday Daisy sa liwat ha. Good luck gid para sa inyo. Si Ma'am Christine Minyas Villalobos nag-upod sa iton karon nga hapon. Dali lang balik. Malantaw tas ang pila ka mga reactions. May ardi, Tita We, ginalantaw lang na sang iya ginikanan, ang iya buwas damlag sa ulihi. Yes, got your point, 85-35. Ang insakto ginman na. Kaya ako gakumpurmi man ko na. Galing kung hindi ka mangin happy, paano? Maninguha sila di ba? Tita We, mayong hapon, ari naman kami, diyan naga-monitor sa inyo programa sa Isabela. Kay ginanamian, gid kami bala magpamati sa imo programa. Kag sa Action Radio, gid ya, Tita We. Na, God bless, Tita We, sa inyo direct tanan sa Action Radio. Madamo gid nga salamat. Ay, Tita, pwede ko ka-apply reporter, hinigaran, high school graduate, pwede na ta. O, pwede, pwede mo man mapadala, kunara kasi hinigaran, sa lang sa email ad, pwede mo na mapadala sa Action Radio Bacolod News at gmail.com. No? Okay, hambal gani ni Ma'am Ana ho. Ang mga ginikanan, kung maka-intsendi, hindi na nila pagpahilabtan mga balatyagon sang ila kabataan. Right, gin ma'am. Tsak to na. No? Galing kay mga ginikanan, lain gin man niya. No? Ang pagpalangga, tabla sa ang mga anak, kung halos pa lang. Lain gid may gugma. No? Maninguha na daiya.
ang amay kag iloy hindi na magbato sa kalibutan. Ang amay kag hindi na magbato sa kalibutan. Pangamuyo gid siya. Ma, thank you gid. Okay, pila lang na mabtan ta na karon basahon ko ng inyong nga mga mensahe. Relax lang ka mo dire kay mabalik si Tita Wilma pa rin naman sa Idol Horoscope pagkatapos ni. Life Extension Vitamin D3. Okay, katuwang na ito ni katong sini mga naka-online. Na, din tatungin na nag-unta dito we. Dita kay Rainier Bernardillo. Mayong hapon sa tanan sa Family Bernardillo kag Family Garfield sa Barangay Gimbalaon, Camantero 2. More power from Rainier. Ara siya sa Taiwan. Hi, good afternoon. Salamat gid, no? Salamat gid sa imo. Mama na, good afternoon ako sa imo. Salamat gid sa big heart gin send mo. Tita We, Mac Lawrence Tukar, bata ni Ernie, nagapamati gid kami sa imo sa siyandaan tulanga. Salamat. Rodney Ismaya, salamat gid. Ma'am Annie, Ami Rivera, hi ma'am, good afternoon. Yes, kay Miss Yvonne. Dan sharing, salamat gid Miss Yvonne. Hailong kagida and God bless na. Athea Kim Eriman, good afternoon Tito We. Yes. Kay Janelo Sanzino, good PM. Tito Wilma, kamusta? Mga pita. Okay, sakaw pala na si Tito We sa pag-sip or paghigop mo sang kafe. Good afternoon Tito We. Ari lang kami Japo ni Nanay Isabel. Monitor diri sa Victoria City. Thank you Gita We. Okay, Adilaw, salamat man sa imo. Ma'am Christine Minyas Villalobos, mayong hapon Tito Wilma. Yes ma'am, thank you Gid. Yoj, YOJ, no? No Lord. Good afternoon, Ada. May nag-upod sa itong sa sininga hapon. Okay, maliso ko diyan sa April Joy Gaston. Nagtuhaw pa siya. Sorry, Joy. No? Nakibot ko pag-pop up mo. Mayong hapon, Tito We, ang mahambal ko lang sa sender. Just follow your heart. Kay ang gugma hindi mabakal sa kwarta. Ang kwarta makita lang kung mapisa ng husband. Ang husband to be. Yes, ang parents gusto lang kaayuhan sa ilang kabataan, pero dapat nila respetuhon ang desisyon sa kabataan kung ara sa husto na nga edad. Nice man. Insekto ged. Insekto ged. Di na to. Nadula na. Pero dapat nila respetuhan ang desisyon sa kabataan kag ara na sa husto nga. Thanks, Gida. Okay, welcome, Gid. Ara man si, dali lang. Liso ko di sa piya. Kami ara pa na di, na? Ari di siya. Si Indevergy. Indevergy Alpinda. Tita We, sakto gina ang hambal mo. Nga ang pitik sa tagdusuon amo ang sundon. Akon gani tawe. 17 years ko. Damo na luyag sa akon ho. Kita ko man how sexy and beautiful you are. Na? Naluyag sa akon, same kami mga age, pero lagid ko luyag sa ila. Pero dito ko nakitaan ang 30 years nga lalaki nga sa diin sa iya, Tita We, nagpitik ang heart ko. Kag siya amuman, gali sa akon. Te, kondi kami nagdayunay. 1 year lang kasal kami dayon. 31 siya, kag 18 ako. Wow! Wapa mo ka na bala? 13 siya, kag 18 ako, di ba? Tawe, sundon yung pitik sang heart niya, hindi lang pag-ilawag ako name ha, please. Okay, yes ma'am, thank you, Ged. Baho nga mga anak. Okay. Sir, ara siya. No, good afternoon. Mayong hapon sa imo, Tita Wilma, ari lang ko diyan nagaupod sa imo, share dan. Okay, thank you, Ged, Sir Alex Montesa. No, palihog na lang ko pag-greet sang happy birthday kay Ma'am Vanessa Mayo sa Rochester, Minnesota with Doc Mart Mayo. Ma'am Jean Kirilag doon sa Phoenix, Arizona. Sir Noel Amar, kay Sir Melili Uligo. May damog yung salamat, liwat. Love you, Tito Wilma. Keep safe always. Likewise, sir. Salamat man for always being there. No? Thank you, good sir. No? Kay Inday Ron Trava, good afternoon lang dira sa imo. Ba pa mo kay na bala.
A good PM tawe. Please greet happy birthday kay Tessie Galon sang Old Market, Valladolid, avid listener gid sang Action Radio. Madamo gid nga salamat. Okay, enough na inaam na. Thank you, Kid Liwat. Alas 2:49, Action Radio Philippine Standard Time. This time check is brought to you by Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon Etong sini mga kauturan nga nagasaulog sang ila birthday today, March 17. Oh, 16, I'm sorry. March 16, 2022. Ha? Happy birthday kay Tessie Galon sang Old Market dira sa Valladolid. Si Lainey Deron na avid listener ginasa sa Action Radio tawi in Derons, thank you kid, no? So sa imo dear, happy birthday kag salamat kid, no? Sa iban paginaton dira nga mga kauturan man nga nagasaulog sang ila kaadlawan karon nga adlaw, happy birthday. Ma-horoscope na kita. Bantay ang inyo tag sa zodiac sign. Ang una naton nga zodiac sign sa karon iyang adlaw Miyerkules, Marso 16, amo ang Pisces. Ang mga Pisces amo ining mga netao Pebrero 19 tubtob Marso 20. Pisces horoscope mo nagasiling wala sang malain
kon hibaluon anay ang tanan antes ikaw magdesisyon. Kaglikawan mo gid nga magpadali-dali kay nga kapahamakan ang ara sa ulihi. Budlay na maginulsol. Okay. Kag ari pagid, dugang pagid, pangimon amo ang mangin puno kag puntasang inyo pagsungguranay kag di pag-intyendihanay sa imo palangga. Ang problema, abi mo ang problema suno sa imo horoscope ma-resolve ina sa matawhay nga pamaagi. 3, 22, 35 kag 37 mga masuwati nga numero, red is your lucky color. Sa mga Aries naman, ang mga Aries Marso 21 tubtob Abril 19. Ang mga Aries very strong ang inyo ESP karon nga adlaw o kun ang inyo extra sensory perception. Gani kung ginapatihan mo nga husto ka ay himo agid Aries na hindi ka magduha-duha. Magluwas lang gid kon malain ang himuon mo. 4, 29, 31, kag 39 mga masuwati mga numero, orange is your lucky color. Ang mga Taurus, ang mga Taurus na tao Abril 20 to Mayo 20, yes, Taurus, ang imo kaayuhan ara sa husto iya nga banas. Gani padayuna ang imo ginahimo. Kag abi mo, maka-encounter ka pa sang pagpamatok, may magakontra pa, na? Pero kinahanglan, magpagkatawhay ka lang. Cool ka lang. 4, 14, 34, 39, mga maswerte mga numero, aquamarine is your lucky color. Kag tuay neton ang zodiac sign nga, Taurus, titawe, Kwanata, Gemini, na? Ang mga Gemini, amoy ni mga natao Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Gemini, suno sa imo horoscope, hindi malain kung daw pareho sang kahawaan or kalangitan ang imo handom sa kabuhi nga kaayon. Kung ang handom mo lang kaayon sa kabuhi mo, daw pareho iya kasangkad kalapad sang kalangitan, hindi na malain. Ang hindi lang gid maayo kung asta ka lang sa handom, kung hindi ka maghulag. Gani, it's time for you. It's time for you to move. Maswerte mo nga mga numero 4, 12, 18, kag 30. Gemini, your lucky color is blue. Cancer, ang mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Bang mga Cancer karon nga adlaw, mapagsik, excited sa ila kaugalingon. I'm sorry. Mapagsik kag malipayon, kag nakasiguro sa ila kaugalingon nga strong sila, maisog sila karon nga adlaw, kag preparado iya sa pangabudlay. Pangabudlay sa ila sinitrabaho. Pero kinahanglan nyo lang, Cancerian, diplomasiya. Amo nang himuon nyo, diplomasiya kag dapat mangin mapinasensyahon kamo karon nga adlaw. 2, 19, 22 kag 38. Cream is your lucky color. Ang mga Leo naman, yes, Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Sa mga Leo, masaligan mo gid nga dako ang kapuslanan sang imo ginahimo subong na. So, kung nag-apply ikaw sang trabaho, mabaton ikaw, gani go na. As long as qualified ka, maswerte mo nga mga numero 1, 3, 34, kag 41. Green is your lucky color. Dira gali sa may Nueva Valencia sa Guimaras, kay Ren Paul Potato mayong hapon, kay Joel Andeo, kay Miko Hidalanga. Di na ta, Virgo? Okay. Mga Virgo, ang mga Virgo, amoy ni mga natawa Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Virgo, ang inyo nga horoscope ni gasiling, maayo ang imo handom, maayo ang inyo handom, na kulang lang gid sa implementasyon kag aksyon, na kinahanglan hulag na, no? Nami ang imo handom, kulang lang gid implementasyon kag aksyon. So kung umpisahan mo ina,
sigurado mangin maayo ang resulta. Gani, go na Virgo, ano? Just 6, 20, 31, kag 42, ang mga maswati mo nga numero. Brown is your lucky color. Kadtuay neton ang zodiac sign nga Libra. Ining mga Libra mo ining mga mandat na tao Setyembre 24 tubtob Oktubre 23. Libra, kung ang imo bala pag-control sa kaugalingon mo, ara na sa peak, ara na sa putok-putukan, nga daw, hindi mo nagkid makontrol ang kaugalingon mo, mas maayo likaw ka na lang sa nagapanggarit-garit da sa imo. Mas pilion mo nga mangin malinong ang kabuhi mo sang samaga mo. Gets mo? Okay, Libra. Mansuwati nga mga numero 9, 13, 14, kag 31. Violet is your lucky color. Kadtuan na ito ng zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio naman, ang mga netao, Oktubre 22. Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Mga Scorpio, oy, ang imo palangga karon nga adlaw, ang inyo palangga karon nga adlaw, madinuha-duhaon. Gani maghalong sa pagpakigkomunikar o kung pagpakigsuglanon sa iban. Kay nga imunan siya karon nga adlaw. 9 Justice 39 kag 41 mga maswerte nga numero. Ocean blue is your lucky color. Sa iluhay neton ang Sagittarius. Ang mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Ba mga Sagittarian, mahuyang kamo karon nga adlaw, no? Mahuyang kamo karon nga adlaw. Kag kun wala ikaw disiplina sa kaugalingon mo, kapahamakan ang imo padulungan. Gani Sagittarius, maghalong 8-9 Justice 7 kag 29. White is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, Impontules 3. It's 3 p.m. Oras na para mag-Primera Light Brandy. Primera klase ang Primera Light Inuman. Salamat, Spre. Ito na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, padayuno na rin nato ng mga nabili nato ng mga zodiac sign para sa aton horoscope. Yes, Bon Sykes, good afternoon dira sa may barangay Masulog sa Canlaon sa di kamusta ka mo dira nini. Salamat gid. Tuto Art, salamat mayong hapon man dira ano. Mayong hapon gali tita sa mga grupo ko di gatambay samtang gapamati sa imo. Sa ila group Rudy kag JR. Salamat. Kagara man si Helen Cabales mayong hapon tita we. Ang ginahulat ko ang horoscope. Okay, so nabatian mo na? Okay na, kadto na kita sa zodiac sign nga Capricorn. Ang mga Capricorn, amoy ni mga natao Disyembre 22, tubto Binero, just 9. Abi mo Capricorn, sikreto sa kadalagaan, kag kaayuhan mo sa kabuhi. Sakripisyo kag pagpaninguha, suno sa imo horoscope. Kung ginaangkon mo ina, wala rason para nga magpamigado kag magantos ikaw. 6, 14, 19, kag 24, yellow is your lucky color. Kag sa katapusan natin nga zodiac sign Aquarius, ang mga Aquarius naman Enero 20, tubtub Pebrero 18. Ang mga Aquarius, ang inyo horoscope nagasiling. Kung may ara dira mga palalaog sa palibot ninyo,
na likaw na lang anay. Kay nga subong nga adlaw, medyo malipot ang pasensya mo, dali ka ma-iritar, dali maginit ang ulo mo, na ina tungod sa personal mo nga problema. Na gani likaw na lang, pakigbatui ang problema, pangitais ang solusyon. Mas wati nga mga numero 7, 26, 30 kag 36, fuchsia is your lucky color. Nabatian nato ng itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope para karon nga adlaw, Miyerkules, Marso 16, tuig 2022. Ay nga mga anak ka mo. Mary and Miranda, mayong hapon. Hello, kuno hingabot ikaw. But anyway, si Tita Wilma magapaalam na. Sa mga wala naton malabutan, pasensya, mabawi lang si Tita Webwas. Ha? Relax lang. Na? Ang mabili naton nga Bible verse of the day, halin sa Proverbs, chapter 15, verse 4. The soothing tongue is a tree of life. But a perverse tongue crushes the spirit. Sa liwat mayong hapon kag salamat gid sa standby na sa matahom nga drama, mensahe sang paghigugma. Mga kaaksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay double